sa ginsuguran ang plano sang Ginoo nga ang tawo hindi mabugat na, hindi matagaan sang dako nga lunan. Gani amuna nga siya nagtuga kag nagpakabalaan sa adlaw nga nagpahuway, agud nga ang tawo may araman pahuway. Kag ini nga pahuway hindi lamang sang una hasta subong labinigid nga kita magapahuway upod sa iya, sa iya ginharian, sa indili na gid madugay. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagtalakay sa aton nga leksyon sa Eskwela Sabatika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College in collaboration and cooperation with the School of Theology Agora International Ministry. Diri sa Alegria, Morsia, Negros, Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyong masonson na host. Kag sa siningat yun, I am very excited kay may duwa kita ka mga bisita diri mga kauturan nga magabulig sa aton pagsaysay sa aton nga leksyon sa sini nga simana. Leksyon numero 5 halin sa Hulyo 24 tub-tub sa Hulyo 30. Kabay pa nga ang Diyos magahatag sa aton sing kaalam samtang kami magatalakay diri. Ang akon unay nga pakilala sa inyo, ako na ni siya na imbitar diri for several times. Karon salamat nga iyagin baton ang aton nga pagtuo, ang aton nga invitasyon sa pag-upod sa aton nga pagtuon. Sineng aton leksyon, come unto me and I will give you rest. Si Ma'am Yvonne Soto Vizca, siya isa sa mga science teacher sa aton academy diri sa CPA, si both junior and high school department. Kabay pa nga manami ang aton nga pagtuon subong, Ma'am Yvonne, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kag mayong adlaw man sa aton mga viewers. Kabay nga ang kaalam kag ang pag-upod sang Ginoo manginyara sa aton samtang kita magatuon sang iyang pulong sa sining adlaw. Amen, ma'am. Amen. That's correct. Ang ikaduha naton nga pakilala sa inyo, permi na gid ninyo ni Soke naton mga kauturan. Siya isa sang aton mga professors diri sa School of Theology sa CPAC. Karon nga leksyon naton, come unto me, nga makita sa Mateo 11 versikulo 28 to 30. Mga kauturan, si Pastor Francis Duroy, professor sa New Testament diri sa CPAC School of Theology, kag siyang nag-handle sa Greek studies. Damo ginsang aton makuha siya kay kanami isang mga background nga aton matun-an subong. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, Doc, kag sa aton mga kauturan nga magaupod sa aton sa aton pagtuon subong sa sining election. Yes, Pastor, I am excited for both of you, Ma'am Yvonne and Pastor Franz, kay ang kanami isang aton nga election subong. Apang sa hindi pa aton mga kauturan i-dumdumon nga nagbaylo na ang aton nga time slot sa aton nga Radyo Bandera alas 8:30 na kada Biyernes sang gabi tub-tub alas 9:00. Akon ginapasalamatan ang tanan naton nga mga sponsors sining aton Media Ministry. Sa hindi pa mga kauturan, si Ma'am Yvonne magabasa sang aton sadsaran nga teksto. Akon pangabayon kamo sa pagduko sang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningat iyon, Ginoo, kami nagapasalamat sa imo nga ikaw upod namon, kag ikaw naman maga
dulong sa amon sang pagpahuway kag kabusog, kabusganan sang leksyon nga amon talakayon sa sininga simana. Salamat ngang balaan ng Espiritu magabulig sa amon sa sinigid nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Jesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes. Yes, mga bibon, ang aton sa saran nga teksto makita sa Mateo 11 versikulo 28. So, aton pagbasahon ang aton nga memory text nga makita sa Matthew 11:28 sa subong nga semana. Nagahambal, kari sa akon, tanan kamo nga ginabudlayan kag ginabug-atan, kag papahuwayon ko kamo. Amen. Salamat mga ibon. Mga kauturan, amuna ang aton sa saran nga teksto. Come unto me, kari kamo nga ginabug-atan, kag ginabudlayan. Mga utod, ang plano sa Ginoo nga tani, hindi kita mabugatan. Ang plano sa Ginoo tani nga matauhay ang aton nga pag-alagad sa iya. Apang tungod ari kita sa kalibutan nga pastor nga makasasala nga kalibutan, kag tungod man sang handom sang tao. Tungod sin ang handom ginalagas. No, ang iyang pangabuhi ay gusto siya magmanggaranon, gusto siya makaangkon sina, gusto siya nga maka amune ang iyang kurso. Ti siya lang mismo amo ang nagapabugat sa iyang kogaling. No, kag tina teknik na ni Satanas agud to nga matakaan kita. Apang kanami sa atong Ginoo nga nagsiling siya, balaan ko kamo nga ginabudlayan kamo, palapit kamo sa ako. Yeah. So amo na siya ang aton nga subong nga teksto. Kag ang content sa aton nga leksyon mga kauturan sa Monday, I will give you rest because come unto me all you who are burdened and heavy laden nga ginabugatan and I will give you rest. So aton initalakayon ang phrase I will give you rest sa Sunday, sa Monday take my yoke, and then sa Tuesday I am gentle and lowly in heart, sa Wednesday for my yoke is easy, and sa Thursday my burden is light. Okay, mabibon. Siling sa Ginoo, come unto me, and I will give you rest. Pero, iya gin pasundan ang ina na statement, for my yoke is easy. Ang yoke sa Ilonggo Guta, sa may Cebuano Yuga. Okay, kag sa amon dito sa Southern Negros, singkaw ang tawag sini. So hindi kay Cindy Pastor ang amon dito ng mga bakabataan kung hambalon mo guta kay singkaw ang common term. Yeah. Nga ma'am Ibon, tani wala na lang pagsiling sa Ginoo, come unto me and I will give you rest period. Wala na lang tani problema kung ara kita kay Kristo. Pero nga butangan pagid kita sang bugat nga yugo. Yes, anong imo matugda drama? Amo gani na pastor no. So gi-invitar kita palapit sa Ginoo, tagaan niya ta sang rest, tapos ging sagpunan niya nga take my yoke. So daw kana ba lang nga ma-rest ko kuno pero may ara pa ko gutang nga palas anon. So hindi man buot sing ganun nga kung ara na ta sa Ginoo nga tawhay na gid ang aton nga kabuhi pagbato naton sa iya, hayahay na dayon, tulog-tulog na lang ta. So, kung ano wala na aton. Problema. Oo, wala na problema. So mga kauturan, may ara man ta ginatawag nga responsibilidad, no? May ara man ta responsibilidad nga i-take part kay as a mga kaanakan sang Ginoo. So aton gina may ara kita responsibilidad nga i-take part nga kwan naton nga kumbaga aton as siya part nga himuon. So among nang nakita ko pastor. And that's correct ma'am. Kag isa pa gid before yating na kay Pastor Duroy nga ang pastor ang kaluwasan libre. Oh. Pero ti hindi man mahatag si mo kung hindi mo batunon. Ti ang imo pagbaton is ready your share sa sinang libre nga kaluwasan. And after mabaton imo na, you have to handle it. Sa atong pa may responsibility ka. Amo na ginambal ni Mami Bon. Yes, Pastor. Ano pa ginaimong? So, ang mga tugda ko dira,
kauturan kay Dok among may nakita ko dira nga daw mystery ba? Daw paradox ba? Yeah, so. Kaysa wala pa daw dugang ni sa gihambal ni Sister Yvonne nga sa wala pa kita gin siling singganan sa Ginoo nga take my yoke nga ibutang ta ang singkaw ukon ang guta sa aton nga liog. Ginhatagan na kita sa Ginoo sang kapahawayan. Mm. Anong but silingon sina? So ini nga kapahawayan amo ini actually ang matuduod nga pagkabuhi, ang pinakamalapay nga kabuhi nga halin lang sa Ginoo. Kag ang Dios lang nga si Ginoong Hesus nga isa sa Amay ang makahatag siya. Yeah. Dayon ginhatag niya ang guta or ini nga singkaw agud nga magpabilin ta sa sina nga relasyon sa relasyon sa Ginoo. So kaname, yeah. Well hindi nga hatagan ta niya sa singkaw pas anon ta and then sa punta didto ang kapahawayan hindi. So ang nakita nako da Doc, actually ang rest ang kapahawayan ni ginasiling diri sa Matthew 11:28. Ultimately is present and future. Yeah. Nga ang atong life nga meaning with full of meaning and peace and of course my suffering pero God is with us and then ultimately dito sa rest with God in His kingdom. Yeah, kanami Pastor. Kaya sa pagin ako nakita mami bon Pastor Franz nga before ang Ginoo naghatag sa aton maghatag sa aton sang singkaw o kon guta. Yeah. May rest ara na ang kapahawayan. Oh, gin-assure yan na. Yeah, oh, sa aton panauna ang rest. Correct. Before some burden nga iya nga ginhatag sa aton. Right. Kag ang kanami kay ang burden nga iya ginhatag is light kumpara sa aton old nga burden. So mga kauturan ang punto diri nga nakita sang Ginoo nga bugat gid pastor. Nakita iya nga wala pa ta Ginoo, wala pa ta sa iya. Grabe gid kabugat sa aton nga pagpasaan sina nga burden. Yes. Ti siling nga kwaon ko na. I will give you rest and I will exchange it with my yoke. Mm-hmm. Ato na explicar karon. Kaya hapon nga yoke siling sang Ginoo is light and easy. Yeah. Gali ko mo dugang ko dok sa yes, go ahead. Nga in Judaism, in the context of Judaism, the yoke is the symbol of the law. Yeah. So, pirti na kabugat, Dok, tama na ginamuli mo. Nga maluwas ka paagi sa pagtuman sa kasuguan. Pirti na kabugat siya. Sa Ginoo, lain. Luwason ka niya, kanin ang kasuguan is a symbol of your freedom. Yes, kanami. Nga ginahatag sa Ginoo. So, hindi ka na mga budlay. Hindi ka na mga budlay. Sa imong kaluwasan. Yeah. Una ang kaluwasan na ginahatag sa Ginoo. And then, tagaan niya ka-responsibilidad. Isa na sa ating mga responsibilidad is our missionary activities. Yeah. Isa sa ating responsibilidad is to continue feeding our family. Mm. Kag di madula ang mga problema, burden ni mo, wala na kayo mag-anas siya. Kag amo na, kag isa pa gid Pastor, ngang punto diri sa ating Sunday election, nga sa panahon sang mga, sang Old Testament, ang kaluwasan, bugat gid sila yan. Bugat din. Amo nang nakita sa Ginoo. That's why ang mga scribe gani pag-ayo ni Jesus sa tong paralytic sa Matthew 9. Oh, sa Matthew 9 nga nagsiling niya, your sin is forgiven. Nakabati ang mga scribe ano sila, uy, grabe si pala. Pasipalan si na ti sila ni Jesus batyagan ni Jesus. Sila ni Jesus mayo pa sa inyong mga sa Sodom and Gomorrah. Oh. Sang sa inyo subong nga kabudlay gid kwaon sina nga mentality. This is just I come to make everything lighter. Pero hindi nila mahangpan, kag hindi nila maintindihan. Okay. Ang aton nga Monday ng election, take my yoke upon you for my burden is lighter. Yes. Ma'am, nga sa pamangkuti na, nga ang may guta, nga ang may singkaw, ano ang simbolo sang singkaw nga ihatag sang Ginoo sa atin? Yeah. Okay, Pastor, sa guta, singkaw, or ang yoke, no? So, sa ako niya pagdako, makita ko ni nga mga butang
sa mga nag-aarado. Mm. Makita na ako nga may aras mga guta ang karabaw, ang baka nga ginagamit nila mag-arado. So sa una nga panahon, ang ining guta, isa ka guta, duwa ka kahasapat ang ginabutangan. Kag sa ina nga sapat mga kauturan, kung aton makitaan, isa sa ila ang do medyo experience na sa trabaho, ang isa medyo hina-hina pa. So ang yuk gali pastor, amo na siya ang kumbaga amo na siya ang mag-unite sang duwa ka sapat para mas dako ang ila nga trabaho nga maubra. So ato ang medyo experience na nga baka or nga sapat, medyo mas dako ang burden dito sa iya, mas bugat. Ato naman pastor ang doggy na trainee pa nga sapat, medyo mag-an. So amo man na sa aton pastor. So sa aton nga relasyon sa aton nga relasyon sa Ginoo. So kita atong do trainee pa nga baka. Ang Ginoo naton, awa atong expert naton nga baka. So ara sa iya ang dako nga burden. Ara sa aton ang aton lang buhaton, masubmit sa iya. Oo. Mga kauturan, before I will give the time kay Pastor Duroy. Ang singkaw kaga ang guta indi pareho sang aton subong kumpara sa una, kay ang aton ginarado subong isa lang ka karabaw, ang iban garado baka, isa lang ka bilog. Ang singkaw do amula na ang porma. Pero sa una ya ang singkaw duwa ang ang ano ni, isa ka singkaw, isa ka guta, pero duwa ka baka ka karabaw ang butangan. Indi pwede mga kauturan nga ang duwa ka turo imo idunganon. Kay maaway na sila kung sinong ma-leader sa ila. Kay one has to be a leader. Na di kinahanglan parisa na siya either babayi o kon batan-on pangabaka. Na ang iya buhaton magsunod-sunod lang siya. Di kanami na sang pag-arado. Yeah. Pastor, before I will give you the time for this, may isa kong nalipatan sa Sunday na itong leksyon. Nga ang siling sa Ginoo come. It is an imperative, Pastor, yes, sa yes. Greek. No? Ano na, Pastor, ang buod sina nga ginapursa, gidbla kita sa Ginoo? Nga karay ka mo? O kon, it is just a merely an invitation. Bahala ka mo, basta invitahan ka mo na ako. Okay. Yes. In the first place, atong hibaluan nga, sa nasiling mo pa sa it's an imperative. Ang imperative is a request or a command. O command. Ang damo abi mga tao nga naghuna-huna nga, bisan kung kaisa ara pa na sa itong panghuna-huna nga, di pa ko anay palapit sa Ginoo. Okay, may mga bisyo pa ko. Yes, may yes. mga sala pa ko. Dapat tinloan ko anay. That will never happen. So our only safety is really to come to Christ. Yes. Kaya samtang magpalapit kita sa iya, dira ang pagbag-o. Ang iyang bugay ba nga kung atong batunan sa ating tigipusan, amo ang magabag-o sa aton, kag magahimo sa aton, nga madinalag-on sa aton mga kaloyahon, kag sa batok sa sala. So it's really a command. And then when God commands, it's a command of love, of course. Yes. Because God is love. And kag ang Ginoo nagkadto diri, agud nga pag-ayo sa may mga balatian, kag sa bisan sino nga palapit sa iya. So it is really it is a command of rest. Nga kung mapalapit lang ta sa Ginoo, ato gin mabaton inang ginsaad niya nga ang kapahawayan sa atong mga kalag. And this not only refer in the future, even now we can experience yes. this. So, salamat Pastor. No? Kanami, ang punto mga usang natawag nga imperative, nga daw may gamay bilang command o kung puwersa. Pareho bala sang bata nga suguon ta. Ti ang tatay nga nagasugo, kay balo nga, that is good for the child. So it is not just a request, but it is a demand or a command. Ti ang Ginoo mag-command, Ma'am Yvonne, mag-demand for our good ginaiya. Exactly. Hindi na iya para sa aton yung nga ano ni nga kaperdihan. So God knows nga when He said, come, it is a command, may puwersa, because God knows nga kung siya magpalapit sa iya, dako gin nga blessing ang aton mga bato. And then ang nami dira mga kautura no kay pastor is that when God commands and when we just
take the step of faith sa pagsunod sina, that in that command, there is power nga mahimo na to ang gisiling sa Ginoo. Yes. Halimbawa bala sa katong kang Pedro, nga naglakat ang Ginoo, siling ni Pedro, Ginoo, palaktaman ko. Anong hamal sa Ginoo? Come. So in that word, there is power. So manang paghambal sa Ginoo, come, nabudlayan kita sa itong mga ubra, ano sa mga problema sa kabuhi. Pero paghambal sa Ginoo, come unto me. It's a fresh invitation every moment, every day para sa akin. Kanani, makuturan ang ginaminsyon ni Pastor Roy, ang paglakat ni Pedro sa babaw sang dagsang tubig. So ang word nga come sa Matthew is the same word nga ginambalya sa kay Pedro. Kare, Pedro, come. Okay. So, ang punto ni mo, Pastor Kanami, nga we have to accept that in faith. Ang imposible, nang imposible, nang imposible. Sino ba makalakad sa ubos ng tubig? And that's it. So, it is a response of faith. Yes. Pastor, balik kita sa aton nga yuk. Yeah. Anong imo mahambal? Sining guta? Yeah. Nga, take my yuk upon me. Okay. Ato makita dira ang nakita ko makai mga kauturan madugang ko sa gihambal ni Sister Yvonne nga it is a yoke of discipleship. Because ang yoke o kon ang singkaw nagakahulugan sang submission, kag sang ginbato na naton ang kaluwasan halin sa Ginoo nga mao ang kapahawayan sang ato mga kalang. Kay budlay ang pagkabuhi sang sala, Pastor. Wala ka sang kalinaw, grabe na. Damo nga mga tao na nga suicide kay hindi na ginila makaya nga ang pagkabuhi sang sala. Pero sa dihang ginbato na to ang kaluwasan, then we will accept, God will give us the yoke of discipleship. Agod makahimo kita sa iyang buluhaton, sa iyang kaumahan, no, sa vineyard sang Ginoo. So that yoke will connect us with Jesus. Nga siya ang sa nasiling mo, Pastor. Siya ang nagadala sa tanan ang pinakabugat gid. Nga burden. Ang bugat nga bahin ara sa iya. Pareho bala mga kauturan, siguro iban sa inyo hindi makarelate, pero sa amon sa una nga nataw sa uma nga magtuwang-tuwang sang tubig, may ara na tuwang-tuwangan nga laba nga kawayan, gamay nga kawayan. Ang dako nga lata o kon baldi ara sa dako nga tao lapit sa iya. Sa magulang, sa magulang, sa gamay. Ang magod ng kamay. Kalayo kalaba sang kawayan ato siya sa punta. Ti mag-alang iya ang dako nga burden. Ang bugat ara sa magulang nga lapit dra ang lata nga baldi o kon baldi tupod sa iya. Amo man ang explicar ni Ma'am Yvonne, mga kauturan, nga sa singkaw ang master nga baka, kag ang gamay nga baka nga gina-train pa, ang Ginoo among master. So, ang punto ni mo, Pastor, kang Ma'am Yvonne, submission. Nga ining gamay nga baka nga gina-train pa, ginpare sa dako, ang iya buhaton, masubmit lang. Kag isa pa gin kita nakon is relationship. Nga may relasyon sila. Na ti sa atong leksyon sang bigan nga trimestre, it's about covenant. It's about relationship. Ma'am Yvonne, may kadugang pagid ka. Amo na siya ang kanami gani, Pastor, kay ang guta, pag ibutang sa sapat, wala gid nagapalag ang sapat. So, gapasugot lang siya. So, it means, nga ang sapat, may ara na siya submission man sa iyang nga owner. So, amo man na sa aton. So, kung kita ang ginatrain nga sapat nga mag-arado, tapos tagaan ta sang yoke. So ang submission bala, Pastor, nga ara sa aton nga master, no, nga kung kita mag cooperate sa iya, so dako gid ang work nga maobra naton sa iya nga mission field. Yes, amen. Para kita sa Tuesday, I am gentle and lowly in heart, Pastor. Ako ni atag sa imo. Ang aton Ginoo, Pastor, is really gentle, kag mapinubuson siya. Bangod nga, he is a God of love. So, dapat hindi ta mag
pangduha-duha nga magpalapit sa inyo. Mm. Okay, kay ang ini nga burden, ini nga yoke nga ginhatag sa aton, ang singkaw nga ihatag niya sa aton, nga aton pas-anon, magsunod ta sang Ginoo. Mm. Actually, paagi sa iyang bugay, mahimo siyang magaan. Mm. Kag ang siling sang Ginoo, siya meek lowly, in contrast sa nakita ko lang pasal, in contrast sa kalibutan, nga ang kalibutan grabe ya. Grabe pressure gito. Grabe ang kalibutan. Si Satanas wala mercy ya. Pero ang character ni Jesus, ang pagkamalumo, meek, siya, for I am meek and lowly in heart, and you will find rest for your souls. No? Mm. So, amo na ang ginapangita nato na kapahoyan o kung peace, na hindi mo mabakal, sandiin ka. Yeah. Oh, ang happiness, ang kagang joy, diha lang ginsang atong pag baton sa pagpasan sa ining guta nga halin si Ginoo. Yeah. Kanami mga kauturan, Pastor and Ma'am. Mayara ko nga amigo nga drug bala, Pastor, nang anong detailed man bala nga ko baligya sa mga drug lord o drug pusher. Hindi ining gakadto sa mga doktor bala nga nag-introduce sa mga bulong. Ano kaya representative sila? Med representative. Med-direct. Oo. Dagko ila sweldo, Pastor. Pero niya, Pastor, miguhay magita. Dako amon sweldo. Pero bugat kayo amon trabaho. Kaya we have to reach a goal. Na kung hindi na amon malabot ini, hindi man nga hindi kami sweldoan, pero though i-question noon bala kami, that's why nga we have to really do overnight just to reach our goal. Ti siling ako isa, Pastor, bisan gabi do kabugat bala nga bo lapin na lang matapos ng bulan ang akon nga kuta daw hindi pa nami hindi pa gigwanti siling nga, Pastor, even do nga hindi nabugat, pero in the mind it's really heavy to reach the goal ng kuta nga ginahatag sa amon in order for us to be nice sa pharmaceutical company. Yes, ma'am. So, kanami isang sining nga lesson kay naghambagid ang Ginoo, I am gentle and lowly in heart. So, sa buong panahon niya, Pastor, kung ikaw nga tao nga mapainubuson, pa-gentle-gentle kaya, kwanon ka na lang ganyan isang tao, subong. Kung baka naugdaugon ka na lang oo. Kaya subong, kung ang hindi na sa mga gentle ang sikat, kung ang focus ang word, sa ating world, para na sa mga kulang sa pansin, sa dapat wild, or dapat ano ka, lain ka gidya, kumbaga kwan. So, ang mga gentle, kag-lowly in heart, subong, wala na nasapakan. So, ginadaog-daog na lang, baina siya, tatama pa inubusan, hindi niya, daw ginaano na lang ba. Pero kanami ba lang, gihimo gid si Jesus as an example, sang iyang pagiging mapinaubuson sa iyang nga humility. So, una, kung nga nabatian niya yung hambal nga very meek si Moses. Pero, mas makita natin nga ang aton Ginoo mapinaubuson man. Very gentle. Kagbisa makita natin no, sa Bible, no, may ara gidya nga ang Ginoo, may mga laments gidya para sa to sa Jerusalem. May mga ara siya ginahambal, pero nagatulo ang iyang aluha. Because man sa iyang pagpalangga. Because our God is a loving God. A loving God. Yes, Pastor, sa subong sa kalibutan, may kantang, honesty is such a lonely world. Di, amo mo na akong kaisang mamibot. To be gentle, daw buli-bulihon ka lang kung magpa-ubos-ubos ka. Pero ang punto, nga, tiara kita kay Kristo. And then Christ won the world. Okay. Hindi tungod kay nagdako, naghatag sa sandako ng army. No. Gindaog iya ang kalibutan sa iya pagpaubos sa pagpalansang sa cross. Okay. Wala nagkikadamo ang panahon. For my yoke is easy. Pastor, anong imo matugda diri? Silindire ang atong lesson nga ang easy, actually, but silingon sina is good, pleasant,
useful and benevolent. Amon ang gi-contrast niya diri amo ang sa mga Hudiyo balapasan. Yes. Kag bisan sa atong subong nga ang panghunahuna nga maluwas kita sa atong pag-atuman sa kasubong. Gani. Hindi gina siya amo mga kaya. Hindi amo. Kay imposible gina siya. Imposible gina siya nga maluwas ta sa atong kaugalingon nga pagsunod o kung sa atong kaugalingon nga binuhatan. Apang ang ginahambal din sa Ginoo nga iyang yoke is easy, no? Nag-ingon din nga pleasant bangod kay ang Ginoo naghatag na siya sa atong sangkaluwasan, gihatag na niya tanan. Ang ato lang magpadayon kita sa atong pagpakig-angat sa iya, sa atong pagpakig-relasyon sa iya. Pagtiya muna, Pastor, sa imong ginahambal kay na nga sa Old Testament damo gid rituals ang buhaton nila. Maamo gini sila, mahalad gid sila. So for then on na ti tama ka burdensome, tama ka budlay. Kay ti hindi ka mapatawad kun hindi ka maghalad, hindi ka magpatay sang karnero kun sang baka. Na ti siling ni Kristo karon niya may burden is life. Ang inyo responsibilidad hindi nga wala na kamo responsibilidad kundi ang inyo responsibilidad is life na. Kay ako na ang nagpalansang sa cross para sa inyo. Yes, ma'am, may punto ka man. Para sa hambal ganina ni Pastor Doroy, no, nga ang yoke sa Judaism nagasimbolay sang law, law of God. So kung wala kita sa Ginoo, Pastor, ang ining law burden gini tuod, bugat gini para sa aton kung mag-focus lang kita sang Ten Commandments. Pero kung ara na ta sa Ginoo, nabato na naton ang Ginoo, na recognize naton nga na save kita tungod sa pagpakamaayo sa Ginoo, hapos na lang ini, light na lang gid ini ang yoke nga ginahatag sa aton. So, amo na siya, Pastor, ang akon ma-share diri sa ano. Nga ang pag-alagad sa Ginoo mo, pero hindi bla bugat. Kung aton lang gid sundon ang iyang sa pag-alagad sa Ginoo. Hindi mabugat. Ang nagabugat lang ara sa atong manong na mabaw sa badunon, sa buong mabaw hindi magkumagkaon sila. And amun ang nagapabugat. Oh, pero kung aton lang gid baguhon ang atong kagalingon, ang sabado hindi mabugat. Kundi mabagaan para sa aton. My burden is light. Ang isa di, Pastor, before ako nihatag sa imo, si Moses, sa iyang relasyon sa iyang father-in-law nga nakita ni Jethro nga bugat kayo ang ginahimo ni Moses sa pagdeal sa mga problema sa mga Israelino. And then Jethro advised him. Ano tong advice ni Jethro, Pastor? Atong nabaloan nga nag-advise si Jethro kay Moses kay magpili siya sa mga tao nga mga matarong kay mga masaligan niya, mga matutong kag sila ang mag do they will act as judges. Then ang pinakabugat dito kay Moses. So do na divide. Muna ang siling niya, my burden is light. Kay divided na. Ma'am Ibon, kanami sa demonstrasyon kay na nga ang guta, ang singkaw, ang dako nga burden nga bugat ara sa Ginoo. Kita yaga upod-upod lang. And that's it. Yes, ma'am. Paghambal sang Ginoo nga my burden is light. So ang gusto sang Ginoo nga i-remind naton nga mag-rely kita sa iya. Kay mabugat gina iya tuod, Pastor, kung ang tanan ang bilog nga kalibutan pas anon ta. So dapat ang hambal sang Ginoo nga rely ka mo bala sa akon. Amo lagay hambal siya nga come, mapalapit bala sa akon kay maging mag-light na siya. So para gali mag-light ang burden. Kay kung maghambal ta, Pastor, nga burden do ka bugat ganaya, di ba? Tapos ang badiri, oh, my burden is light. So nag-amo na siya. So para gali mag-light ang aton nga burden, kinanglan may ginasiran kita. So ang amo na siya sa aton nga sa church, may ara kita ginatawag ba lang nga ano no nga aton ini i-restore ang aton nga upod sa church kung may ara nga ginakabudlayan aton nga bisitahan, aton nga buligan. So amo man na siya kung kita may burden, itugyan man natin sa Ginoo para magmagan man. Amen. Mga batanon, kamo kung kaysa may mga problema, muna nga mabugat. Pero kung inyo na gani, ihambal ang problema sa inyong ginikanan, mamagana ang inyong mga ginatago sa inyong ginikanan. Kung hindi nyo na ihambal sa ila, kag hindi nyo confessar sa ila,
hindi ka makatulog, burden. Mm. Pero once you share the burden, ang burden, hindi na sa imo, ato na sa imong ginikanan. Oh, nay may utang ko nay, nay nakabuka ko sa amuni sa eskulahan. Mm. Di kung hindi ni mo na ihambal sa imong ginikanan, bugat ginaya sa imo. But once ihambal mo na ang imo sala, ang burden, wala na sa imo, ato na sa imong ginikanan. Gani muna mga kauturan, kabay pa nga wala na kita panahon, kabay pa nga ato na hangpan. I will ask Pastor Roy sa iya last word and eventually kay Ma'am Yvonne. This is very important part of the lesson mga kauturan, no? Sa Galatians 6:2, nagasilindra sa Galatians nga, muna nga passage 6:2 nga, gani kung magpasanta, if we bear the burdens of others, we fulfill the law of Christ. Amen. So ang pagpasaan galing nato sa atong mga lulan, hindi lang atong kaugalingon, but we have to also share in bearing the burdens of others. Kaya diha nato ma-fulfill ang law of love. Yeah. Kag ang ina nga pagpasaan naton sa pagbulig nato sa iban, binagbugnaw siya sa pag-alagan, na-backslide, ginabulig nato ang mabalik sa pag-alagan. Mm. Bangod nga, kinahanglan na siya sa ginatawag na gentleness, meekness, ug compassion. Kag atong bantayan mga kauturan, yun muna yung character sa atong Ginoo. Yeah, so mangin kaangay ta sa atong Ginoo sa iing character. Yes, Ma'am Yvonne, last word. Sa child guidance page 267 ara sa aton lesson. So amo gini siya ang nagkuan man sa akon nga attention kay nagamba siya pastor nga kung nabudlayan ta sa aton nga trabaho, kung nagareklamo kita sang kabudlay sang aton nga mga oo, nabala sige lang ta reklamo. Kung maghambal ta nga wala na ta sang strength nga mag-overcome sang temptation, kag daw kasyado sa aton ka-impatience, hindi ko no yoke sa, we are not bearing the yoke of Christ. Hindi ang yoke sa Ginoong aton ginadala, yoke of other masters. Wala ta kabalo ko ano na nga master. Wala na sa iba. So kung hindi ang yoke sa Ginoo ang aton ginadala, ang kaaway. Yoke sa kaaway aton ginadala. So amo na learn ko, pastor, nga hindi ko dapat yung magreklamo. Minsan ano ka budlay. Kung sa ilong ko, kung si Bano pa, bagulbol po. Ako lang pirmi, ako lang. Kabugat na ginsang ako nga role sa buong. Hindi kili bagay. Hindi bagay. Let's bring it to the Lord. Mm-hmm. And then the Lord, iyan na problema sa Ginoo. Mm-hmm. Mga kauturan, kanami sa ating election, kabay pa, nga nalipay man kamo sa pamati, pag-absorb sa ating election, nga ang Ginoo nag-ibitar, come, I will give you rest. Wala nagkakahulugan, wala na kita problema. Siling ni Ma'am Yvonne, Pastor Franz, nga ang responsibilidad ara sa aton, pero hindi na dako nga responsibilidad. Mamagana, kay may ara na kita partner sa aton nga guta, nga mo ang Ginoo, amo si Kristo. And then, smooth ang aton nga pag-alagad sa Ginoo, kay ang burden, ang gutang natin sa Ginoo, mamagan. Kag siling niya, I am gentle, okay, in heart. Nga ang gutang nga ihatagya sa aton, ka-gentle ba lang ako nga hindi masagabal sa imong liog o daw na papildilyahan ang guta nga ihatag sang Ginoo sa aton nga kanami sang aton pagsinarayo tubtugid nga aton makita siya sa iyang pagbalik. Akon pagabayon si Pastor Duroy sa pag-close sang aton nga pagtuon. May naman nga lingiton, salamat sa imong pulong, sa imong leksyon kag imo nga saad kung kami magapalapit sa imo, ikaw maghahatag sa amon sang kapahawayan kag kaluwasan sa mga lulan sa mga kalag. Salamat Ginoo nga ikaw ang Dios nga maluluyon, mainayuhon malumo kag puno sang gugma kag kaluoy sa amon. Kag buligi kami Ginoo nga makipag magapasan man sa mga sa lulan sa iban sa mga kauturan, magabulig man sa ila, agud kami Ginoo mangin kaangay sa imo sa kinaugali nga mo ang pagkamainayuhon, maluluyon, kay may gugmaon. Salamat sa pagsabat sa pangamuyo, pagkamayuha mga katawahan, kay kapay pa yung mga pulong, mangin amo mga pakita, makinabuhian Ginoo. Tugtugid sa yung pagkari. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.